Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malantaw sa Kika Channel sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwas ang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Sa Talisay City, magtiyo pa tayo matapos nga ma-sideswipes ang truck ang ilang nga motorsiklo. 26 ka mga volcanic quakes na record sa Bulkan Canlaon. Pre-feasibility study para sa Panay-Guimaras Negros Bridge na humana. Sa Banwas ang Kawayan, barangay Kagawad kag Tanod, kabahin sa mga nadakpan sa iligal nga bulang. Kag saksihan ang nanari-sari nga mga diskarte sa mga pulis sa Valentine's Day. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, mangin maulano ng Bacolod City kag Negros Occidental sa masunod nga mga inadlaw bangod sang tail end of a frontal system. Base sa weather advisory sang pag-asa, wala sang bagyo kung low pressure area nga yara sa pungsod sa karon, pero magadala sang moderate to heavy rains sa bug-os nga Visayas ang tail end of a frontal system. Mangin magulugal umo naman nga may dala nga lapta-lapta nga pag-ulan ang panahon sa Bacolod City kag bug-os nga Negros Occidental sa masunod nga duha ka adlaw. Nagapaan namang pag-asa sa publiko nga mangin alerto sa mahimo pagluntad sang flash flood kag landslide sa mga lugar nga may pagbunok sang ulan sa malawig nga mga inoras. Mahinay tubtub kasara nga naman ang huyop sang hangin sa kadagatan. Sa number 9, pila ka mga pumuluyo ang in-evacuate sa kagabi sa Sagay City bangod sa pagbaha. Sa report sa Sagay City Disaster Risk Reduction Management Office, lasay sa gabi isang nagsugod ang pagtupa sa mabunok nga ulan. Nag-awas ang tubig sa Tanaw River Flood Protection Structure sa barangay Old Sagay. May 24 ka mga pamilya nga gin-rescue kag gin-evacuate gikan sa 7 ka mga barangay bangod sa pagtaas ng tubig. May motorcycle driver nga naanod sang magtabok sa overflow pero ini siya ang na-rescue. Na-missing naman ang iyang motorsiklo. Suno kay Wally Afwang, ang pamuno sang CDRRMO sa Sagay City, as of press time, sa mga gin-evacuate, mayara pa sa mga nagkalabilin sa evacuation center. Samtang sa San Carlos City naman, nagpatigayon ang syudad kaina sang aga sang clean-up operation sa waterways sakop sang Barangay 1. Kahapon, ginpatigayon ang preemptive evacuation sa mga pumuluyo nga nagapuyo sa nanubuan nga bahin sang amo nga mga barangay. Sa number 8, Barangay Kagawad kag Tanod kabahin sa 11 nga ginaresto bangod sang iligal nga pagbulang. Gindakop sang Criminal Investigation and Detection Group o CIDG Bacolod kag Kawayan PNP sang Biyernes ang 11 ka mga persona bangod sang iligal nga pagpatigayon sang bulang sa Sitio Sabang, Barangay Ilihan sa Banwas sang Kawayan. Kabahin sa nadakpan ang Barangay Kagawad nga si Jim Talanas. Sunod sa pamuno sang CIDG Bacolod nga si Police Executive Master Sergeant Ramiro Gocotano, si Talanas amo ang nagapatigayon sang iligal nga bulang sa barangay. Arestado man upod sa Kagawad ang barangay Tanod nga si Danny Ortega kag siyam ka iban pa. Na-recover sang kapulisan ang mga inugbulang nga manok upod sang iban pa nga mga kagamitan sa bulang kag malapit sa 6,000 pesos nga pusta. Magluwas sa iligal nga pagpatigayon sang bulang sunod sa CIDG, ang mga ginaresto ang nagsupak man sang health protocols bangod wala sila sa mga face mask kag wala man nagsunod sa physical distancing. Detained na karon ang mga gindakop kag nagkalain-lain nga kaso ang ipasaka batok sa ila. Sa number 7, pre-feasibility study para sa Panay-Guimaras Negros Bridge na humana. Sa Facebook page ni Department of Public Works and Highways Secretary Mark Villar, ginpost ang ining litrato may caption nga nahumana nila ang pre-feasibility study para sa 32.47 kilometers Panay-Guimaras Negros Bridge. Yara na kuno sa karon sa final stages ang feasibility study. Sunod naman kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, mas maayo ini nga balita sa damlag paginhambal nga indi na ini madayon. Sa subong nga feasibility study, gindala na ang Victoria sa EB Magalona kung pwede diri itukod ang taytay nga magaangot sa Panay.
Sa number 6, task force disiplina ang nangin istrikto na sa pag-issue sang citation tickets sa mga nagalapas sang minimum health protocol sa mga pampubliko nga lugar sa syudad sang Bacolod. Sumugod sang Enero 18, siyam lamang ka mga pumuluyo ang naisyuhan sang citation tickets ang task force bangod ila lang anay ginpahanumdum ka ginapaandaman ang mga wala nagasunod sa health protocol. Pero subong nga adlaw may siyam ka mga persona sa Barangay Granada nga ginisyuhan nila sang citation ticket bangod wala sang face shield kag hindi eksakto ang pagsuksok sang face mask. Gin-isa-isa libot sang task force ang mga barangay sa Bacolod kag ginpasiguro nga nagasunod sila sa ordinansa sa syudad nga nagamando sang pagsuksok sang face mask, face shield kag pagsunod sa physical distancing. Magabutang man sila sang miyembro nila sa North kag South bus terminals para mapasiguro nga ang mga pasahero nga nagasulod sa Bacolod ang magsunod sa ordinansa. Mayara sang multa nga 200 pesos ang mga magalapas sang ordinansa nga taga Bacolod kag 300 pesos naman para sa hindi taga Bacolod. Kung hindi makabayad, mahimo man ang persona nga ginisyuhan sang ticket nga mag-community work sa barangay. Sa number 5, 76 na lang sa karon ang active COVID-19 cases sa Negros Occidental. Inyang ginabi-abi ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, 8 ka mga banwa kang syudad ang may 0 active COVID-19 cases. Pero suno sa iya, hindi man masilinga nalabot na sa probinsya ang peak o kung pinakamadamo nga kaso sinisang COVID-19. Parayon ang pagpahanumdum sa pagsunod sa minimum health protocols. Ang syudad sa San Carlos ang may pinakamadamo nga na-record nga active COVID-19 cases. Ang nabilin nga mga LGU mayara sang manubo sa napulo ka mga active COVID cases. Samtang binula naman nga nagbukas ang borders ang San Carlos City kag Vallehermoso sa Negros Oriental. Ginapaabot ang pagbukas man sang borders sang Mabinay sa Negros Oriental kag Kabangkalan City. Sunod sa PIO sang Kabangkalan nga si J. Carlin Tugbang natala na nga pagsapol ang gobernador kag ang alkalde sang duha ka mga LGU para diri. Suno kay Lacson, sa ila inisyal nga pag-istorya ni Mayor Pedro Zayco, bukas ang Kabangkalan para sa mga pumuluyo sang Mabinay, ilabi na nga sa syudad masami ang transaksyon sang mga ini. Mabinay so highly dependent on Kabangkalan, especially with dealing with banks and even in pharmacies. And since Mabinay has, I think, 0 case, Kabangkalan seems to be comfortable with receiving them. But very clear, what Mayor Saiko told me is that the plan is to allow only residents of Mabinay to stay, but within 24 hours to go home also. They cannot go beyond Kabangkalan. So, sa akin yan, okay lang. Sa number 4, Bacolod Emergency Operations Center ang nagasapol sa grupo sang media para maghinyo sang bulig sa pagpahangup sa publiko sang importansya sang COVID-19 vaccine. Nagsapol na sang Sabado sa Negros Press Club kag kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas ang Bacolod EOC para maghinyo sang bulig sa Information Education Campaign para mapahangup ang publiko sang benepisyo sang bakuna. Magasugod naman sa Biyernes ang training sang EOC sa mga doktor sang City Health Office, department heads sang syudad, mga barangay leaders kag health workers. Sila magahimo sang house-to-house campaign sa mga barangay. Magapagwa man sa mga poster kag flyers ng EOC para mathagan ang pumuluyo. Ginpahayag sa Department of Health nga madamo pa sa karon nga mga pumuluyo sa pungsod ang hindi gusto magpabakuna para sa COVID-19 bangod sang pagkahangawa. Sunod sa Deputy for Medical sa Bacolod EOC nga si Dr. Chris Surungon, tuyo nila nga ipahangup sa pumuluyo kung ano ang bentaha sa pagpabakuna. Pero hindi man nila luyag nga piliton ang pumuluyo bangod voluntary lamang ang vaccine. Two-prong ang aton nga goal. Number one, we want to make them aware of the vaccine benefits, no? How important vaccination is, that vaccine is safe, vaccine works. Let us fear COVID, not the vaccine, no? And then that's number one. Then number two, we want them to accept the vaccine voluntarily and wholeheartedly. Sa number 3,
Hindi na dapat magkabalaka ang mga alkalde sa mga banwakang syudad para sa bakuna kontra COVID-19 para sa ilang mga pumuluyo. Inisunod sa kay Negros Occidental Governor Jose Lacson nga nagsilinga siya ang ginpasalig na ni Secretary Carlito Galvez ang vaccine SAR sa pila ka mga pagsinapol nila nga ang national government na ang magasabat sa pagbakuna sa mga pumuluyo. Tigaylo abiso ni Lacson sa mga alkalde nga una dapat ipasiguro na ang pagparegister sa mga pumuluyo para sa natalana nga pagbakuna. Sundon lang sa gihapon ang protocol kung sa diin una ang mga frontliner. Ikaduwa sunod sa kay Lacson, magabulig man sila kung tani sa pagkumbinsi sa pumuluyo sa importansya sa bakuna kontra COVID-19. Ini kasunod sa manubo nga acceptance rate sa COVID-19 sa ginpatigayan nga survey sa mga frontliners sa probinsya. Hindi man mapatod ni Lacson kung pila ka mga local officials ang luyag magpabakuna pero sa bahay ni Lacson, iya naging siling nga siya ang magapabakuna. They should start maybe calling out for their constituents to register, but of course follow the protocol. No, they should also help us in convincing the populace that it is safe to have ourselves vaccinated. I think that's also very important. I'm willing na. I'm willing. I mean, if the Pope did it, I'll do it. Sa number 2, 26 ka mga volcanic quakes ang na-record sa sulod sa 24 ka oras gikan sa bulkan Kanlaon sandig sa February 15 nga bulletin sini. Kuni paanggid sa bulletin kahapon may pagsaka sa recorded volcanic quakes. 7 ang na-record sang Domingo. 1,330 tons naman sang sulfur dioxide ang average nga na-record sang Pebrero 13. Sunod sa resident volcanologist sang Canlaon Volcano Observatory nga si Marie Andelin Kincha. Ang amo nga sahi sa activity nagakasayuran nga may posibilidad sang phreatic eruption bangod sang shallow events. Patag ni Kincha, ini mga possibilities lamang gani mahimo man nga hindi matabo ang phreatic eruption. Nagapagwas ang advisory ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology suno kay Kincha para makapangaman ang mga pumuluyo. Paday naman nga ginadumilian ang pagsulod sa 4-kilometer permanent danger zone sang bulkan. Humalin sang Pebrero 13, namutikan ang pagsaka sang volcanic activity. Marso 20 o kung Marso 2020 pa, napaidalom sa Alert Level 1 ang Kanlaon. Ang implications ni ma'am, may possibility siya nga magka-phreatic eruption. Kay may mga shallow events kita nga na-record. But then, this possibility ang ginagawa natin kay pwede man nga hindi siya madayon, no? Ang na ganing release kita sang advisory kag sang bulletins. This is to inform sang mga residents naton within Canlaon Volcano nga maging cautious sila. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, magtiyo pa tayo matapos maside-swipe sa truck ang ilang motorsiklo samtang nagabiyahe sila sa Bacolod Silay Airport Access Road. Aktual nga pagbuguan ay nakuhaan sa video. Ma-report si Marcian Muyko. Kuha sa video nga ginsend sa Digicast Negros ang pagbunggo sang isa ka truck sang Sabado sa nagadalagan man nga motorsiklo sa Bacolod Silay Access Road sa bahin sang syudad sang Talisay. Makita sa video ang pagbunggo sang pangulihi nga bahin sang truck sa motor nga naglibot-libot pa matapos ang pagbunggo. Ang mga biktima nga nagahigdaw naman sa dalan. Dead on the spot ang biktima nga magtiyo nga Sanday Alan kag Rodrigo Bedonia. Sunod sa traffic investigator, gikan sa bunyag ang magtiyo kag papauli na kuntani sa barangay Dos Hermanas sa Talisay sang mabungguan. Nag-surrender man gilayon sa PNP ang driver sang truck nga base sa ila pagtanaw sa video, nag-overtake sa isa ka truck nga hindi dapat pwede suno sa pulis. Heavy truck sila, kaya kung pwede sila sa heavy loads mo, dapat mas lang sila sa kwan, sa inner. May inisyal na nga pagistoryahan ay sunod sa pulis ang tag-iya sang tracking kag ang pamilya sang biktima, pero ang pamilya sang napatay ang wala pa nakahibalo kung sila ang magapasaka sang kaso batok sa driver bangod unahon nila anay sunod sa pulis ang pagpalubong sa ilahimata. Marcian Muyko para sa Digicast Negros. Sa good vibes, mga kapulisan wala man nagpapierde sa ilang pag-celebrate sang Valentine's Day. Mga pulis sa idalom sa Bacolod PNP kag Negros Occidental PNP mayara sang ilang diskarte para mapalabot ang ilang pagpalangga sa mga pumuluyo. Yaring report ni Marcian Muyko.
Sakay sa ilang mga motorsiklo, nagparada kahapon sang aga ang mga pulis ng Police Station 1 nga may dala-dala nga heart nga balloon. May duty man sa Valentine's Day, ila naman nga ginpaambit ang ilang nga pagpalangga sa mga pumuluyo. Naglibot sila sa area sang Police Station 1 kag ila gintagaan ng ilang mga malabyan nga mga residente sang heart nga balloon kag sang bugas. Suno kay Major Ramel Sarona, pamuno sa Police Station 1, ila ginpili tagaan among mga kubos para silang mapalipay sa Valentine's Day. Para at least wala mapatyagan na nila ang Valentine's Day nga hindi lang sa pinagi sa may kaya lang ba lang nga mag-celebrar sang Valentine's Day. At least sila laya, maski wala di sila yapi, mapatyagan man nila. Magluwas sa kapulisan sa Bacolod, ang pila ka mga police station sa probinsya ang may ilaman nga mga diskarte sa pagsaulog sang Valentine's. Sa La Carlota City, may police mascot pa nga upod ang mga kapulisan sa pagpanghatag sang bulak kag mga stuffed toys sa mga sumilimba sa Our Lady of Peace Parish. Sa Banwa sang Tuboso, may pa-flowers ang kapulisan sa mga nagalabay nga mga motorista, pati na sa pasahero sa ilang checkpoint. Mga bulak man ang nagsugata sa mga motorista kag pasahero sa checkpoint sa Banwa sang Valladolid. Ang iban nga mga pasuway nga traffic violators, imbes nga citation ticket, flowers man ang ginhatag sang kapulisan. Sa Banwa naman sang San Enrique, imbes nga bulak o kung chocolate, libre nga face mask naman ang ginpanghatag sang mga pulis sa mga pasahero nga nagalabay sa checkpoint. Ining ila paagi para masaulog ang Valentine's Day. Inipila lang sa mga police stations nga nagpakita nga hindi lang puro pagpanakop kag pagpanaway ang ila trabaho, kundi ang pagpakita man sa ila pagkabalaka kag pagpalangga sa mga pungluyo. Martian Muico para sa Digicast Negros. Grabe Barb, kanya-kanya silang diskarte sila sa kanday sir, no? May flowers, pero nabi ako may bugas. Hindi mo makawan ng Mas flowers. mahal. Hindi mo makawan ng flowers, baka umi ang bugas. Nami man ang mask ha. Yes, ang mask. Iban sa checkpoint sa Tuboso, sa mayara sila man ibis nga ara sa gabati sa checkpoint, may ginaduhulis lang nga flowers sa checkpoint. Importante, Ruming, whether flower na baton mo, bugas, o kung mask man. I think nabatsagan man sa sining ng mga pumuluyo nga nakabato no nga ang mga pulis na to gili naga-care man sa ato na sining nga Valentine's Day. Grabe. Not just the Valentine's Day. Mayo nga mga diskarte sara. Kaga po itong mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.